Encuentro ang pagsugataay ni Jesus kag sang iya iloy. Sang masugata ni Ginoong Jesus ang iya masinulubon nga iloy, napunok man siya sang kasubo. Hindi matakos nga kasubo, bisan pa nga siya nabudlayan kag ginakapoy, ginpakabakod sa gihapon ni Jesus ang pagtuo sang iya iloy. Dili naton makita ang pag-unungay sang duha ka napilasan, si Jesus kag si Santa Maria nga iya iloy. Ang pag-unungay tugtog sa kasakit sa krus. Ang pag-isa sang tagibutsuon nga napilas bangod sa sala. Ang pag-antos sang anak, pag-antos man sang iloy. Atang kung ini padulong sa kaluwasan, may dara ang makalipay sa pagbasong silid. Inibangod kay nahibaluan ni Maria ang pag-antos ni Jesus para sa kaluwasan sang katawhan. Jesus el encuentro, maluoy ka sa amin. Ang ininapasos, ginapanatiyahan, pag ginagumalahan, sang pamilya Repora. Santa Maria Magdalena. Pagkatapos sadto, naglibot si Jesus sa mga banwa kag mga baryo nga nagawali sang maayong balita. Parte sa paghari sang Diyos, kag pag-ayo sang may mga malaing nga mga espiritu, kag mga balatian. Ang isa sa ila, amo si Maria nga taga Magdala, nga pisugid sa demonyo ang ginpagwa sa iya. Sang si Jesus ginlubong na sa bag-o nga lulubnog, na ginaman ni Jose para puntani sa iya kaong ulitin. Dayon ginpaligid niya ang dako nga bato sa pagtakop sa kwartahan sang lulubnog. Pagkatapos, naglakad siya. Nagpabilin dito si Maria nga taga Magdala kag ang isa pagid ka Maria. Nagapungko sila nga nagaatubang sa lulubnog. Si Maria Santa Magdalena, ukon si Maria nga taga Magdala, naggikan sa isa ka baryo sa kilid sang dagat sang Galilea. Isa siya ka makakasala nga nagahinulsol kag nakabaton sang kapatawaran sang iya mga sala. Siya nanginhimpit na gintutunan ni Jesus kag nag-unong siya tubtub sa krus. Bangod sini, ginpadyaan siya sa Ginoo. Una siya nga nakakita sa Ginoo nga nabanhaw. Santa Maria Magdalena, igampo mo kami. Ang ini nga pasos ginadumalahan sa pamilya Jesus. Santa Veronica. Sang si Jesus nagpasan sang iya krus pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ang iya nawong napuno sang balhas kag dugo. Si Santa Veronica, isa sa mga tumalalaw sa sadtong kitabo, ang naluoy gid sa sitwasyon ni Jesus. Suno sa isa ka panugiron, sang naglabay na si Jesus, pasaan ang iya krus. Si Santa Veronica, nagtanay sang iya bulig paagi sa pagpahid sa iya nawong gamit ang iya kaugalingon na belo. Sang iya hunlaron ini, ang nawong ni Jesus nagtapik sa yadto nga panahon.
Ang pagtapik sang nawong ni Jesus, isa kapadya kay Veronica, bangon sang iya bulawanon nga bungad, ang pag-unong kay Kristo. Diha sa pag-antos sang aton isig katawo, nagapamag-an sang kalisod kag masakit nga kahintangan. Santa Veronica, ig-ampo mo kami. Ang inyong pasos ginabumalahan sang pamilya Adler.